Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Time, alas 6:38. This time check is brought to you by The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Saliwat mayong gabi naman sa aton sining mga ka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon firing line. Today is Saturday. Sabado nights kita nga presentation sang inyo palatuntunan aksyon firing line. Sa nasiling ko na ikatlo kita ho nga Sabado sa naunang nga bulan karon nga tuig 2020. Bulan kita sang Enero. Kumusta na mga suki namon na matagpalamati sa kaanginan sa ngalan sa regular anchorman sining palatuntunan aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon Artay Hupon, temporarily checking in diri sa palatuntunan aksyon na firing line. Antes ang aton sinipila ka mapambukas ka may informasyon balita karon nga gabi. Matsekyar kita anay sa lakat sa panahon. Ibanoon ta, kumustahon ta karon nga gabi. Nanong pinagka-latest nga weather advice ringgin pagwa sang Pag-asa. Let's have Action Melvin Fierro gikan sa PDMP. Action Melvin, mayong gabi please come in. Yes, Action Art, mayong gabi man si mo kag inatong pinakauling lakat sa paron Enero 18 tuig 2020 sa sulod sa 24 oras. Sa gyapon northeast monsoon o konamihan ang nagaapekto sa northern kag central Luzon. Kag telan sang cold front naman ang nagaapekto man sa nasidlangan niya bayan sa southern Luzon. Maka-experience sa magalumon niya kalangitan niya may mga mahina lang ang mga pagulan niya dulot naman sa amihan sa area naman niya sa Cagayan Valley, Cordillera, Subuman Administrative Region, kag Aurora. Ang Calabarzon, Bicol Region, Subuman, Mindoro Provinces, kag Marinduque, kag Romblon, mangin magulgalumon man ang kalangitan niya may pag-ulan kag mga isolated man niya mga pagpangilat kag pagpanagob nga dulot naman sang tel and sang cold front. Ang Palawan, Visayas kag Mindanao maka-experience sang kasarangan o confer weather nga may mga isolated yun lang ang mga pagtupa sa ulan nga dulot naman sa mga localized thunderstorms. Ang Negros Occidental lakip na siyudad sa Bacolod maka-experience kita sang kasarangan niya panahon kag may tinion na nga mangin magulgalumon niya kalangitan kag mga isolated man nga mapag-ulan nga dulot naman sa mga localized thunderstorms ang nagayong probinsya sa kabugusan nga bahin sang probinsya kang kadagatan may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang adlaw nagtunod alas 5:46 kay nakamagabutlak alas 6:11 buwas sa aga. Ini si Melvin Fierro sa Provincial Disaster Management Program Division. Madamo salamat ka mayong gabi sa luwat. Action Melvin, ang bilog nga Negros, why experience? Dribla sa Bacolod, kung amo ni oras, so sa magkagabihon, kagabi, mga tuwang gabi, may nagtupa pa nga panaliti di sa Bacolod mo? Yes, may ara sa gyapon Action Art, light train sila panaliti, lang siya. May mga area kita gyapon mostly dire sa area sa northern part sa Negros may mga pagpanaliti dira kadulot naman sa natuwag naton nga amihan kag mga localized thunderstorms. Okay. So localized thunderstorm siya ang ga-epekto.
Ang mabugnaw nga temperatura, kundi ginakwanta ni, gina-expecta January and February, most likely, doon mo ni siyang gasulod, no? Ang basic experience na last year. Pero subong, siling kunwari nakita ta sa mid-January, no, hindi pa gyapon ang pagkambyo sang kabugnaw. So first, subong ko lang daw naton, makabig naton, nga apekto sa gyapon ang tail end sang cold front sa aton, pumakabig naton week ang Week. apekto dire sa aton. Hindi siya makadirekta nga magalabot dire sa aton niya sa Visayas. Pero sa extreme northern Luzon, mabatyagan ang mabugnaw kay mga dala sang cold front. Dire sa aton may base man yung isa matugnaw kita pero nagakadula do nagadepende na sa natawag naton lang pag huyop man sang angin kay kung isa may mga variable sa gyapon action art hindi naton mas ma-experience gini siling naton nga once nga January nakita o February pagkatong February mabatyagan naton ang mabugnaw nga klima subong mabangod sa climate change siguro amo na nga may mga pagbago-bago ng klima action art. Gani man, no? Dako gid ang contributions ng climate change. Kay, tising una, hindi na ba usual ang pattern Yes, yung ang every year, pattern. kalain-lain. Kaya lang gani, kiway kalabot sa ito ng epekto di siyang asphalto, itong mga... Oo. okay na lang, pausa ito, di? Pasalamat kita kay hindi pa kita malabutan diri kay kun lang taon naton sa mapa ang area ya sang Taal, Batangas area di sa babaw naton ti mag-amihan o north east ang hangin malayo na kita nga malabot sa mga asphalt action art. Gani. Kaya tikon ang gagmay nga particles nga nagupod sa hangin, maklo mo, kay usob la subong aksyon Melvin ang trangkaso ubo. No? Yes, Namatyaga ko na mo ning nag-aatake sa mga pumuluyo subong. Yes, action art. Mabatyagan nato kay bangod sang natawag naton dati subong experience naton grabe ng init. Kung gisa mo na mabatyagan man naton pagpanalite igo untas na sang natawag nga trangkaso action art. Gani man. Sige, Action Melvin, salamat gid. Good night. Kag regards dira sa taga PDMPD. Salamat action art. Action Melvin Fierro gikan sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP. Lakat sa panahon aton naging tsekyara karon iyang gabi nakag halong sa pilag ka mga pumuluyo nang nga nag-travel pa ang iba nagahingagaw pa uli after sang ilang trabaho karon nga adlaw. Ang iba nagahingagaw pa uli sa ilang mga hometown sa tuyo nga makaupod ang ilang mga mata miyembro sang pamilya sining nabilin Domingo na lang adlaw ining gabing iban isa lang kagabing tulog sa ilabalay balik na naman kapin pa kon diri nagatrabaho sa Metro Bacolod sa tanan nga mga motorista wherever you are sa mga nagatravel nagamonitor sa aton halong gid agod ibitar sa disgrasya na hindi tagid malikawan basta gani nag-travel ta nga may mga aksidente nga masumalang kag mayugid nga preparado kita. With action Elmar Madera sa technical side, back up man kita karon nga gabi ni action JM Baikin kag of course action Eden Aboso. Sa ngalan naman sa inyong regular anchorman action na Brian Morden. Ako naman action Artay Hupon. Tob-tob man lang kita. Tak na alas 9 karon nga gabi diri sa inyo palatuntunan aksyon firing line. Pero antes ko kadtuan ang pila ka mga update kay may report karon ang aton sining team nga nagkadto man kaina dito sa siyudad sa San Carlos. May isa ka operation ang kapulisan sa San Carlos to. May ara sang search and seizure operation. In fact, damo man sila na-recover nga mga illegal drugs. Galing kiti, way gani sa kumalingking ho, sang kadamuon, sang kwanderi sa aton, no? Sang mga illegal drugs nga nag-confiscate during the operation diri sa BCPO. Kag may pila ka mga individual nga nagkaradakpan bangod sa nga pending nga warrant of arrest nga ilang ginapang tubang. Kag, oy,
diri sa Bacolod City Police Office may ginpatuman gali by the way nga minor reshuffling ang police station number 3 bago nagli ang ila hipe. Check karon mismo sa BCPO. Plus nga tanong tabo naman tuya kay bangod na palagyuan sa presong police station number 3. Amo tong reason kun nga tisubong may pending may ginapangatubang nga kaso ang ginkakas nga hepe da kag floating status ining si Police Major Kulanag ti ano niya tabo kay nagliga na gabi may napalagyuan man preso o isa naman ka police station di sa Bacolod. Anong matabo sini kakas man siya sa iya pwesto bilang hepe sa nga police station? Paklaro ta nagkaroon sa Public Information Officer diri sa Bacolod City Police Office. Congratulations by the way sa tanan nga mga winners sa bago lang natapos nga election sang Negros Press Club. Isa ini sang pinakadugay nga club sa bilog nga Pilipinas. May mga kandidato man nga taga Action Radio nga nagpapili. Ang pag-insindi ko do 4 gid sila ka kandidato, lunsay tanan nagdalaog. Congratulations, kabalo ka ang pagdaog mo dira. As a member of the board sang Negros Press Club is an opportunity nga maka-offer ka sang imo kaugalingon, nga makadidikar ka man sang imo sining tiyempo kag panahon para sa kayuan sang Negros Press Club. Kaya pagsunod mo dira sa club, kag pagpungko mo bilang official, meaning commitment ina nga ikaw magaserbisyo, magapangalagad sa fellow members sang Negros Press Club. Tibalawan ta na karon kay Jackson na defensor. Ambot ko na ito po sa gihapon. Sa lugar sa Negros Press Club, ang mensahe man sa bag-o nagdaog, ang presidente magaserbe sining nga tuig, January 2020 until 2021. First week naman sa January next year na may election naman mo. Okay So balikan ta lang si Jackson karon sa pagdayday sang kompleto nga mga listahan sa mga nagdalaog nga mga miyembro sang Negros Press Club. Diin balang nga mga stations or mga newspaper outlet na galalin, mga nagdalaog nga mga pungko bilang mga opisyales sang Negros Press Club. Hindi pa ni dayon magalin ang incumbent president sa Negros Press Club nga si Madam Crazy Samiliano. May pila pa rin siya ka-months kang magapungko man siya as ex-officio member dira sang NPC. Ano pagay na madalag ko nga mga balita gaton sini talakayon, atensyon sa tanan nga maginikanan kay ang early registration ang ipatuman sang Department of Education. Kundi ang early registration January 25 until February 28 of 2020 bilang compliance ini sa ginapapanaog nga Department Order number 3 series of 2018 nga may titulo Basic Education Enrollment Policy. Ang Basic Education Enrollment Policy ang tinutuyo sini amo ipasiguro nga ang komunidad nga magapatigayon o nagandom nga makaparehistro kapin pag nila kabataan, at least ma-identify na kag may baluan sang mga respective schools kung ano pag mga kakulangan o kadamo ni ang luyag magpa-enroll. Okay, i-discuss na lang nagkaroon kay una din nga nagpadala sang information gate kag gusto man nga mag-imbitar sang ilang mga nasakupan dira nga mga residente ang Romanito Marevilla Senior National High School sa Camilot Village
1, Barangay Estefania, Bacolod City. Una sa balita, una sa aksyon. Ibaluon talang nagkaroon na no, sa ila principal dira or class advisor para at least makakuha kita sang anuman nga advisory. Kagiban pagin nga ma-update balita man sa provincial capital with action Eden Abuso. Siya anay subong no, sa bahin sa Bacolod or sa provincial capital sa Bacolod City Hall. Kita nag-take over kaina. Oy, may ara gali sang plano na ang talatapan o komitiba ni Councilor Attorney Rincito Novero nga within first quarter tapuson na nila no ang pagtalakay sang motion for reconsideration nga ginsumiter sadtong mga individual kag sadtong mga persona nga nangin beneficiaryo sang pabahay program o sa relocation site bra nga ginaprovidean sang city sang ila sining puloy-an. Una sa balita, una sa aksyon. Kundi na mo to nag-violate, kundi na mo to nga nagbaligya sang ila sining diretsong amo ning rason nga pilaya ka mga negosyante subong among nagapanag-iya sang lote da. Yang plano sang city, kung mo nag-violate o why sila magsunod sa regulasyon, te matabo sini, bawion kapin pagid sa mga nagbakal kag mga nagpatukod sang puloy-an dira sa relocation site nga supposedly para sa mga pumuluyo sa Bacolod nga naapektuhan sang demolisyon. Kag parte karon sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Luisito Asiboche, nano mga priorities nila kag ginatutukan subong kay ginadalian ta kung paano na mapatuman tong master plan blang ginhatag sang MMDA nga ara na sa kamot sang Bacolod City Traffic Management Council nga may ara sang short-term kag long-term solution agod ma-address ang problema sang trapiko. Nga mo nang lantaw nga sa pila ka matinuig mahimo ngang Bacolod City ang problema sa trapiko magasunod kita sa naeksperiensyahan no sang iban nga mga lugar katulad sang Davao sa Cebu mo ginang donog second yes Metro Manila kay Davao ganito mayo pa no ang Bacolod as one of the improving no kag nagadako nga syudad nagauswag damo sa mga development, tingin na lang nga in the coming years, ang Bacolod magaproblema man sa trapiko. May mga problema na gani subong actually mo. Amo na ang isa sa mga gusto ma-address. In fact, nasugdan na gali. Isang taga-Bitaw, galing kay tiyang nasugdan nila amo ni ang kwano, ang nasugdan na nila, amo pa lang ni ang pagpang-regulate sa mga illegal nga naga-parking bala. Amo pa lang na iya. Pero ang pagkaroon nato nila sa aton mga aksyon sa gihapon bukas na nga aton sining Facebook Live. May available dira nga chatroom nga pwede ninyo padalan sang inyong mga mensahe kag may man kita sang live man kita sa YouTube, may man dira pwede ninyo mapadalan sang inyo nga mga komentaryo kag reaksyon. Kung wala kaya internet connection, wala ikaw sang Facebook account, pwede man nga magpadala sa inyong mga mensahe gamit ang inyong tag sa kama cellphone kag isend na sa aton text hotline 0938-225-5017. Again, ang aton sininga text hotline 0938-225-5017. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Now, kantuan ta, kay unahon ko lang ni Anayo para mag-cater naton ining gusto ipahibaluman sang mga manunudlo dira sa Romanito Maravilla Senior National High School sa Barangay Estefania
Kay supposedly nani nagtry kita tawag sa ila sa action hotline, galing kinaw kalisod gid sang signal nila guro kay hindi naton makontak kay na. Now, karon nga gabi at least nagligwa ang signal ni Ma'am Russia Cordova, G7 class advisor. At least makabulig kita hatag information and at least matagan naton sila liway diri sa airwaves Action Radio, makapay balo man sirain angot iya sa compliance o pagsunod nila bala sining department orders sang DepEd nga mo ang magapatuman sa ginatawag nga early registration umpisa January 25. Angot sini mga kaaksyon. Online sa firing line. Joining us tonight via phone, upo natin si Ma'am Russia Cordova, ang J7 Class Advisor. Hello ma'am, how are you? Good evening sa imo. So, sige man gabi man. Si Action Art diri sa Action Radio Bacolod, no? Sa Action Firing Line, nag-take over lang kita kay Action Brian karon nga gabi. Pero ma'am, tell us, nano ini, early registration, kag nano ang gusto naton ipalabot sa mga parents nga naga-monitor man karon nga gabi. Sige, salamat gid Action Art. Thank you sa inyong opportunity. May gabi sa tanan, especially sa nagapamati sa pumuluyo sa labi na sa Stefania nga nagapamati sa Action Radio. Sa maabot hindi nga January 25, 2020, Sabado ina, gina-imbitar ko kamo tanan nga mga ginikanan nga magpalista sa inyong kabataan diri sa Romanito Maravilla National High School para mangin kabahin sa sini nga eskwelahan. So, dalo lang ilang bata kag mapalista sila para ano man sila nadala na sila sa reservation mula sang enrollment, early enrollment. So, bali, ano ni siya, ma'am? Ang dalon niya kabataan, ining mag-grade 1 or maumpisa eskwela? Ano man? Tanan nga grade 6 kay upcoming high school ni sila. Mangin grade 7 sila. So, bali, ang makadto dira nga students, nga gina-expect ninyo, ang makadto sa senior high. Baka doon sa grade 7. Grade 7. Upcoming is grade 7. Grade 7, okay. So, pila ang population nga masarangan ninyo, ma'am, o kung dira sa Ramonito Maravilla Senior National High School, nga pwede nyo mag-cater? Actually, ang incoming grade 7, ang total gid sa ngamon nga kung dalo namon ang senior high, 800 plus na kami. Pero kung grade 7 pa lang, more or less, mga 150 kay mga 5 sections, mga kami 150 up. Okay. So, doon mo nakadamo ang inyo mag-cater sa enrollment kung gusto mag-eskwela da? Kung gusto nila. Okay. Pero kalabanan, based sa inyo experience, last year, daw ayong gidman magutok, ma'am, no? Sa inyo, no? Actually, nag-increase kami sa amon enrollment. Sa una, 4 sections. So, ng grade 7 naman, subong nag-5 na. Okay. Nag-5 sections na kami. So, may plan pang dugangan ini or magdamo pagid ang mga students nga mag-cater ninyo? Kung may damo nga kwarto, so pwede siguro makater. Pero subong, muna, 5 lang gid anay. 5 lang gid anay. Ma'am, din kanini dapit gid ang exact location sa Ramonito Maravilla Senior National High School? Sige, ang Romanito Maravilla na locate sa Camelot Village 1, Barangay Estefania, Bacolod City. Okay. So, bali maglaktod ka na anong halin sa Fortune, pakadto lapos sa isa ka subdivision, lapos sa circumferential. Alam mo na da, no? Nang unhan sa basta malabyan sa Camelot, malapos sa country homes. Country homes, oo. Mandalagan, Ti nakakadto na gali ko da sa lugar nyo? Oo, nalabyan yung ginataguro. Sige. Ma'am, Russia Cordova, once again, salamat sa time. And again, sa mga pumuluyo, dira kalabanan, Estefania, malang ang mag-cater nyo, ma'am? Pwede man, ng sa tupad nga barangay, pwede gid.
mandalagan halimbawa kung Oo, ay gusto sila. mandalagan, ano, pag idang lapit na. Okay. Sige. Ma'am Rasha, salamat gid sa time unless ka may ara ka pa ipalabot sa mga pumuluyo malapit sa imulo area sa Romanito, Maravilla National High School. Maravilya. Mm. Sige, asa liwat, ginaimbitar ko kamo nga magpa-early registration sa sugod sa January 25 up to February 28 diri sa Romanito Maravilla National High School. Pag mangin part sang sini nga eskwelahan. Okay. So bali ang dalon ganin nila to liwat ano ma'am? Requirements? Birth certificate. Nga bali halina na sa NSO? Pwede man nga nga local basta may ara lang sila birth Okay. certificate. Sige. Ma'am Rasha, salamat gid sa time. God bless sa imo. Thank you so Salamat. much, man. Salamat. Good night. Ayos, G7 class advisor or grade 7 class advisor si Ma'am Rasha M. Cordova. Kaya mo na ginapabaloy agad sa tanan, mga malapit na nga mga residente, hingagaw ka mo. Ang early registration, at least makabulig ni. Sa mga estudyante nga may plano, nga dra ka mo yung magpa-enroll sa inyo grade 7, sa palabuton nga pagbukas ng klase, although dugay pa ni mo, January pa man lang. January, February, March, kalabanan, March kag iban gani ga hamboy pa April iya ang graduation sa karon nga school year. Prito ang gusto kag plano sang DepEd nga mas early, at least may ara na sila sang record, no? Nga basihan kung pila ang mga students nga may plano, especially sa grade 7, nga mag-eskwela sa isa ka bulutuan. Ayos salamat gina, no? Kay nag-request gina sila mo, pagi sa ila si ni Principal 1, nga si Herbert Texon, no? Herbert Texon, kag ti si Ma'am Rasha Cordova. Amo ni nagbilin sang cellphone number yadi. Last time pag kadto niya sa Action Radio Bacolod. Jose Mungcal Torilla, good evening man. Maymar Fernandez Estrella, si Bia Jonathan, Elizabeth Malaca Gamalag, monitor. Araman si Madam Mary Grace Eugenio Fermin, Mary Lo Catinoy, mayang gabi. Thank you for listening. Amo na, ang pambukas natin nga information. Pagbalik, tanong-dugay, pila na ka mga detalye, sumadalag ko nga balita, ang aton tutukan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
pamati namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon
first portion. Action Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Action Balita Evening Edition. Action Firing Line. Action Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:16 na, pabalik sa inyo palatuntunan aksyon na Firing Line sa gihapon sa ngalan ni aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon artay hupon temporaryo kita gihapon nga magapangalagad. Una sa balita! Una sa aksyon! Medyo hindi mayad ang kondisyon pero sige lang, okay lang, magaserbisyo kita gihapon sa inyo karon nga gabi. Oy, ang mga mensahe nyo ginpadala ha, ang nagpadala sa mga greetings nila via Facebook Live. At agan tanaw hostisya karon dugay ang sa mensahe man sa text hotline, no problema. Basahon tanag karon. Mayong gabi ilang gali kay paring Sindoy Ransi. Paring Sindoy, musta ka na? Doon nagakalipat ako sa itsura mo dugay. Way nagkita ka kita ay pa rin, no? Kay paring Rosindo Ransi. Pare, may gabi na may lang pagtutok. Kuan gini saya, no? Tanan nga programa sang Aksyon Radio, ginamonitor gini ni paring Sindoy Ransi, basta wala lang siya date. Basta wala lang siya date, ara lang sa balay nila, monitor gina siya.
Ayos salamat gina sa mga suki naton nga mga tagpalamati nga naga-monitor gid. Thank you gid. Ang mensahe niyo sa text hotline siya nasiling ko na karon lang dugay-dugay. Unahon ko lang guro si Action and Defensor kay Ario may ara update dito kundi may ara isa ka police station. Panibag-o naman niya nga insidente kundi after sa tong police station number 3 balang may nagkapalag yung preso 4 kabilog nga lately nakakuan man na nagsurinder maya lang gani kay nagsurinder tong kabataan nga nagpalagyos prisuhan ang natabo mga kaaksyon na-relieve gid ang ilahipi no? Sa area sa police station number 3. Una sa balita, una sa aksyon. Abi ko gani kon magaserbi na tong eye-opener sa tanan nga mga police stations o police station commander. Nga bangon nga mayara sa preso nga nagkagwa sa prisuhan, di siyempre dapat bigo ni Chikero nila dayon ang mga custodial facilities nila kay kabalukat at tanan nga ideya himuon man sang mga priso nga nimo sa mga butang bala sa may area sang custodial facility nga naga-ideya man nga makapalagyo werti wa gani maisan ka bulan sing san ulan to Tiaryo, may nakapalagyo naman nga preso. May update to gadugay si Action and Defensor angot sining balita. Ano ni nagsurinder man kung nanon dakpan ay, do kasimple lang subong sang mga preso nga magkapalagyo Sa station number 3, nagkapalagyo to kay ang report nga may lagari to nga ginpasulod kuno ginlakip to sa may tinapay gin hatag sa preso pagi sa nagbisita ti ano niya kuno this time barbecue stick ang gingamit ay nano man nga sitwasyon man ti nano ang himuon sini may ara kuno kaso ato bangon ang jailer bangod sa sining insidente. Pero dapat siguro bangod ikaduha ni ini second in a row na hindi ta napagpabayaan nga malabutan pa sa ikatlo ining tinion. Kaya hindi maggurumayad na kon ma-strike 3 kamo daw kon sa softball kag baseball pati kon sa strike number 3 batters out kay hindi ka gani katapak sa first base. Tigwa mo batters out ka. Out ka na gilayon. Tiya mo ng problema. Nga daw, hindi nyo ba paghihalugi kag kabay pa magaserbi ini? Kabay pa nga hindi na ini masulit pa. Nga sa Bacolod, mayara naman prisuhan kitang batian nga bangod nga nakasulod naman ang barbecue stick, may makapalagyo na naman nga preso. Tinanong latest sining nga update angot sining nga insidente. Let's have Action and Defensor sa patrol karon ng gabi. Aksyonan, may gabi, please come in. Aksyon na Arta mayong gabi ginapagwa sa custodial facilities nga police station number 9 ining jail officer Aksyon na Art nga mo ang natabuan naka-duty sa nga nagpalagyo ining si Gabriel Libuon kahapon nga sa nga udto Aksyon na Art kaga sa pagpag-angot naton sa kay Lieutenant Junito Pastrana amo si karon ng hepe sa police station 9 nga pagkatapos niya ipasaka or i-file abi ang kaso nga evasion through negligence batok diri sa kay Police Master Sergeant Jose Miguel Rogacion amo siya ang jail officer Action na Art na desisyonan sang korte nga i-butang or i-release sa Action na Fred
I mean action na art kag ma-fall na lamang sa regular preliminary investigation. May PI abi. Yes, action na art. So sa karon gin-ask naton kung ano gid ang pinaka-status si Nini Rogacion. Subong nga adlaw is day off niya, pero gin-clear ni Sir Pastrana nga naga-duty sa iya sa gihapon action na art. Okay. So, sa nga gin-interview or nagkuha abi sa nga panaysayon man si Sir Pastrana sa kay Rogacion, gin-ako sini nga ti may liability gin man siya action art sa natabo nga pagpalagyo or napalagyuan sila abi tining isa lang actually action na art ang priso sa natabuan ini ang pagpalagyo. Nagaisanon lang ang preso sa custodial facility nakapalagyo pa. Yes, action art amo na ang pinaka natabo kaya bali background lang action na art. If may remember, ang natabo man nga pagpalagyo dito sa police station number 3. Okay. So, nag-alert man si Sir Pastrana nga gina-obliga na nila nga kinahanglan isaylo sa BJMP ang mga priso nila kag para hindi sila mangin liable sa anuman dira o galing kay wala gid na nila na expect nga ini gali ang nakapalagyo action na art ang may iban pag iba kumbaga na-mention ni Sir Pastrana may talent ini siya kay bataon pa sagad magluto sagad nang alaman bala kag preso? kumbaga yes action art so galing kay may talent pagid siya may talent ang ininggin ara sa custodial facility. Oo may talent pagid sa action art kung dito sa police station 3 ginlagare iya ang ginilabtan niya gid mismo ang padlock action art. Meaning ginatuhil niya gito ang padlock pero subong gina-check nila ni Sir Pastrana kay ti una nga investigation nakitaan sa scene ang isa iya ka barbecue stick. Pero sa gintry Manila nga ipasulod ang barbecue stick sa yabihan ina sang padlock. Hindi kaigo action na art. Hindi kaigo ang barbecue steak nga na-recover? Yes, hindi kaigo action na art. Actually, may gin-send ko da nga mga photos kaga kitanon gidra kung ano kadako ining padlock. Possible sini action art is actually ginalantaw man nga anggulo sa nga kapulisan. Gintakos mo man ang barbecue stick sa giri kaya kandado? So pag-abot ko, wala na to ang barbecue stick. Wala ko na naasa kay Sir Pastrana. Diba sila ito yung barbecue stick ang na-recover? We don't know lang action ata. Kaya tiyan mo na ang... Kung may chimpo, patani siling ko pop doon ko si Action JMC mo. Kay kabalo ni siya maglukit mo. Itakos siya malang. Ang plano ko itakos mo lang kung kay go bla. Ang na-recover ng barbecue stick. Yan no, JM, ikaw to matakos? Sa stick sa giri, sa buho, kakwan, kakandado. Hindi ka libugulo ko kung nga ang kandado ni ginbutang sa dito sa sulod sa iya ka preso. Ako do sagwa man na iya normally ang ginabutangan sina sa padlak. Yes, action R. Kay ti given malang ang preso, ti syempre may aran na sa sang giha abe. Kumbaga may partition, wala action art, yung makaigo lang ang imo yung kamot. Nga malabot lang sa preso? Oo, malabot lang. That's why, pag natabuan sa gid action art, nga ang padlock, amo lang gito isa ka bilog natabuan man. So, hapos possible sa sining hapos gani kung may abilidad ka? Ang galingin ng ulo ni Sir Pastrana, kung bala ano ang gingamit niya. Basi may orasyon? Kabalo kasi Action JM kung kaysa, kung magsuksok ni siya sa iyang kita mo nang napulo siya sa ulo yung ginatag ni SM? Oo, amunda na. Kita mo na? Oo. Nasundo ba yung mga Latin sa ginalawag? Lantuwa ba lang? Kaya may abilidad siya mo? May ginatago man niya sikreto. Tiya mo nang ang imo, bisan ginalabihan mo, hindi ka magtupad siya. Bisan ginakadaluan mo. Ano naman. Padlak wala gina-istoryahan. Hindi gani ang padlak, hindi kalibog ang ulo ko nga ang nga na buksan pa kay siling mo man ara man sa
lapit ano man ang ila sina hindi ko bi familiar sa police station number 9 nimo. Kay bali kung Bali ang magsulod desk ka- officer layo ni siyang sa ila nga custodial facility. Yes, Action Art. Kay bali ang magsulod ka na sa police station number 9, pagsulod mo sa may wala nabutang ang or nahamtang abi ang desk officer. Okay. And then masulod ka pagidya may malabayan ka nga another pagid sang hindi sa opisina nang do kalawan net man abi ang agin divider bala man nila Action Art. Bali layo Divider, gali I ang mean, custodial oo. facility sa duty desk officer. Yes, layo. Pero sa may Action jailer Art. nga dapat lapito mo na. Oo, may jailer Ah. gid siya nga ginbutang gid dito. I see. Para magalantaw gid mismo sa siyempre sa mga ginbutang nga preso. Mm. So amo tong natabuan Action Art, ang ginapadumdom ni Sir Pastrana, it's either ginpaagi niya sa puwersa or may ara siya magluwas sabi kay tido wala na to nila gin sa side na kumbaga nila ang barbecue stick. Possible may ara siya sang pin ang gamay na bla halimbawa bi hairpin Action Art nga pwede lang makasulod sa sining padlock na mutong gingamit niya. Okay. Pero oo, sa base man sa nakitaan iya sa CCTV camera Action Art kami ara gito gin plus para gid nakabalandra gito sa custodial facilities ng Station 9 makitaan nga do puwerta gid gin buklas Action Art I mean padlock and then gina-check Siling mo sa- ginlukit kag tapos persang gin Oh, amo na ginalantaw pa nga anggol ni anggol. Sir Pastrana. Oo, kay ti hindi pa man gid nila PO do na may Di may nakitaan- CCTV man kabay. Oo. Yes, Action Art. Kag may isa pagid, may another pagid. Kay may natabuan Action Art, may nagbisita sa sining kay Libuon. Ang iyang duha ka himata mga may edad na duha ka babae Action Art. So, Okay. ginalantaw nila kung basi bala may partisipasyon man ining duha, knowing nga ara to sila, samtang ginahimo sinisang suspect ang Ang lain pagduba. sina kun ang naglukit lain iya kagatong ara sa custodial facility basigin butong yun lang to yan niya kakas na ikaw lang bala na kung kunway na kami. Kahapos na lang abi nga Oo. na open na. Pero ti tanan subject for investigation to man Action Art. Okay. Kay gin-check nila initial pa man lang sa nga nakuha nila nga footage sang CCTV nga nahamtang iya sa lugar. Pero ang CCTV, problema kay basi way man to nakatuon to yan nakafocus sa sulod mismo sang custodial facility o kon jail nila. Bali Action Art ang wala napakita ni Sir Pastrana sa kon ang CCTV kung di nahamtang eh. Pero kung lantawon mo sa pag-describe man ni Sir Pastrana nga makitaan ko no sa CCTV ang duha ka may edad na nga Na himata. nagbisita. Oo, taga-tungko sa kilid and then ari dampi sa may ginbutangan sang padlak ang nagpalagyo. Amo na situation Action Art. Amo na Okay. ang nakitaan man sa CCTV. So possible nga ang CCTV is naka-atubang gid or makitaan gid kung ano man ang ginagiho sa yara sa custodial facility as well as ang mga nagbisita nga ti ara sa kilid ginmutangan sang bangko Action Art. Okay. So, amo na ang scenario kaina. Kag as for the update man Action Art, gina-ask naton si Sir Pastrana kung bala may ara sang pareho man abi sa Station 3 nga case nga na ma-surrender. So, possible kay ti subong check ginahikutar pa man nila ni Sir Pastrana kay may ara sang surrender filler Action Art. Pasurinder naman? Ubra nila lukit kay makapalagyo, dasun masurinder? Surrender naman. Kaya pamilya man ang nag-communicate sa Police Action Art nga amo na ma-surrender sila. Okay. Or I mean, ma-surrender siya or i-surrender nila ining nagpalagyo nga Kon, Police Action Art. Ario, parang at least makabulig kami di. Kontakan siya aksonan,
kay buligan kani aksunan nga kami maupod si mos pulis? Pwede, good action art. Pwede? Oo, pwede Or may gana ka mo, kay ari man di siya ka-duty lang, katuloy lang di siya action JM Bikin. Pwede man? Pwede man section JM. Na. Or ako pwede man. Siya Pwede man ihado section art. Nelmar pwede man. Pwede rin. Lahat Ah. tayo. Te, uli na utod ang signal mo. O balikan ta si Action at Defensor sa report niya. Action Radio Philippine Standard Time, alas 7:33 na. Now, may ginapacheck pa ko yung Action ani. Kaya actually nakuha na to ng report kay Ina. Galing kay sing nagliga do kapos maling tawagan kay Lieutenant Colonel Ariel Pico kag Colonel Henry Binyas pero subong do ka piot ka signal nila no action ana utod ka Yes, actually na art ba 10 minutes pa siguro or 15 minutes pa siguro. sige lang okay. Tama actually na art ang senaryo kay Ina sa interview man naton sa kay Sige be pamatian ta be. Sir Pastrana na nagid kay ipabati naton ang portion lang. So far, may dedicated sa sila na tracker state para na maglagay. So actually, tayo naka-receive information, may information may surrender sa part sa suspect. Nagapabot na hopefully kasi kung ma-materialize by tomorrow, we will give you an update. Pero ano na to sir, ang iyan nga pag-surrender filler, paagi sini sir, may other pagito may third party abi nga nag-involve sa sini. So far sa family niya mismo, dahil tarin sa iya, man ang report na munay. Kasi sini nga bata na kung panitanin ang kanta mo kaya. Ini may tsura, kung mas tatlong na mita, ang kinigdi naman sa iya nga hindi ko take this opportunity na ma-change mo ang life mo. Kaya kapalo ka man na may salata. Kaya kapalo ka na Actually na art ang actually medyo lawig-lawig nga aton nga interview kay nagwa pa kita mga follow-up connected man sa sining case. But then amo na ang ginsahayag ni Sir Pastrana. So possible tomorrow kay magapatigayon man sa nga press conference kag hopefully positive ang ining plano nga pagsungka sa sining nagpalagyo action art. Atong gin muno ko kay Nasi mo. Na-check mo to station number 3? Yes, Action Art. Sa case sa police station number 3, nakakuha kita sa information nga kaina sa nga aga, nag-assume na bilang Kaina pa sang aga? Kaina sa aga, Action Art. Ano oras? I don't know lang the exact time. Pero, amo na, nag-assume na as officer in charge or Station 3 Commander? Yes, si Lieutenant Colonel Levi Pangge, Action Art. Okay. Siya ang nagpungko na bilang officer in charge, sang chief of police, ang police station number 3. But then, i-check naton kung ano ang... Abasi matimpuhan mo, katuin na lang to, abi, kay ang report pagikuno do halos taran nga pulis da, Waay nagikuno na bilin nga assign sa una station number 3 kag bag-o ang mga duty nga mga police officer how to is the report na Yes, Action Art. Kaya actually going man ang patrol sa karon, gin-check naton kung ara dito si Sir Levy ti nagalibot pa sila. So, but then ang patrol going subong kag i-confirm nato na kay ti syempre sang gin-ask ko ang ginkuwaan ko man sa information siya na art ang duty man dra sa police station number 3. So, hindi pa ginaton na piyo kung bala tanan gid man ang information nga ina nga kung bala tanan gid man ang ginkakas kag ginbuslan or ginilisan abi sa mga panibag-o nga step sa nga kapulisan. Ang confirmation kag update sila karon Action Art idulong lang naton sige balikan ta ka kun ato kanas police station number 3 keep may posted na lang si Action GM ipabalon mo lang ha. Yes, Action Art, no problem. Kay lang tawon ta dayon to kay nagligad to ni blagin pang welding nila to gin kayo nila tapos at least ginpresentar nila to sa media nga nakayo na ang ilang padlock to no kag ang
custodial facilities ng station number 3. Oo. Di bago na, kung bago ng hepe nila, nanong policy yan naman, nanong himuon naman. Amo Kabalo amo ka si ang- Sir Kulanag ni amo ning nagapanguna sa police operation mo, recovery of big time Yes, nga Section mga drug operation nga minilyon ka pesos ang recovery bla. Oo, amo na Ting gani, question, Section masunod R. ni siya ni Lieutenant Colonel Levi Pangge. Oo, amo na gani ang i-check naton kung ano mga pamaagi sa mga polisiya yan ni Lieutenant Colonel Levi Pangge Action Art. Nga isubong siya na ang ginbutang bilang bago nga Chief of Police sa Station 3 Action Art. So, wati dugang sini karon, kung makabot na kita sa Police Station 3, kag para makakuha man kita sa panibag-o nga update Action Art. Sige. So, live- Balikan yes. ta kato karon sa station number 3 kag basi man dugo ka duway nagadugi na dead man na subong ni Sir Picong tawag ko basi si mo magsabat sa bala pamangkutan na lang sa lihog karon ay. Sige, action na Arta, no problem, noted. Sige. So, live, yes, sarap ka sa patrol, una sa balito na Ay action. nagdaog ka gali board of director? Wala eh. Now? Wala ko yan napapili yan. Oh, sus ah. Ano gali pang daog mo kung perdi ka Nag-scorer wagi? ako yan. Ha? Nag-scorer. Ati sige. So, scorer ako gina. By the way, congratulations kay Scorer? Del Marcelino, kay Action Station Manager, Miss Nona Di Mahala Magbano, Action Doral Cabato, Action John Dale Salazar, and Action Eden Aboto. Correct. Kamusta sila ang nagdadala Action na Art sa Board of Directors. Wala si Ann Defensor. So, correct. Kadali sa batol. Una sa balito na sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Salamat ginaksyon ang defensor sa patrol. Balikan ko lang siya karon kay Tiko may arat changes. Halimbawa, no, kung si Sir Levi Panggi, bala si Lieutenant Colonel Levi Panggi, nag-report na sa police station number 3. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ning matabo kay according sa report, kinahulat ko, no, ang official nga order nga do buslan halos tanandra nga mga police personnel sa station number 3. Tikabay pang matigayon, hindi ka budlay ito subong, no? Labuton bla, especially sa naga-travel, gali si Colonel Pico, pakabankalan, sige. No problem. Colonel, kindly indicate lang, sir, kung pwede ka. Kay may mag-clarification ako, gagawaan ta katan statement. Parti pagid sining pag-mention, pagmuno na sa presidente, bla, no, nga ti mangin next PNP chief ang sadto temporaryo anay gin-assign o kung nag-uyat sang kapulisan o hanay sang kapulisan. Kamot nano ni ang kuan sini, no, expectation sang mga kapulisan diri sa lokal, no, sa paghingalan sa presidente sa mga pungko na nga mangin taga-pamuno sang PNP in the coming days, mga ka-aksyon. Diri man sa kuano, regional office, ibalawon ta man na ang mga update base kung wala nakalabot na sila ining mga panibagong cases, labi na gid ning naguso subong, no, palagyo preso sa custodial facility. Tigaling problema diri sa BCPO. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Life.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, padayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Fearless comments. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:46 na. Pabalik diri sa inyo palatuntunan Aksyon Firing Line sa gihapon, Sabado nights kita nga presentation. Oy, may gabi dragali. May lang nga pag-monitor ho sa mga kaaksyon naton nga nagatutok na. Standby sa mga report ha. Sa Kapitolyo Provincial with Aksyon Eden Abuso, parti sa mga gwardiyan, hinatabo sa mga gwardiyan nga ginpang suspindiyaw. Nanong sala na ni man? Mary Jean Saludares, nyatamyaw ko lang Saludares family sa Pontevedra. Thanks again and more power from Hong Kong. Andy Indoma Saludares, monitor lang kami ni Barangay MH Del Pilar, Pontevedra. Greet niya lang ko ng mga anak niya, Jiloy, Baby, or Bibi Shan, Biging, si mother ko, nanay tita, maing gabi man. Si Tol Roy Tayhupon, no? Tol, halong dira sa Saudi, Hindi lang magpalayag, permi kag mag-travel by land pa Bahrain, kag dira sa Jordan, bla. Lapit sa Iraq, makudawa na itol na travel, Kay Red Fox nila sa the second, mayong gabi, Nonoy Noel, niya monitor kami diri Villa Maria Homes, Sumag Action Art, mayong gabi. Ay, sige. Jack De Leon, good PM, monitor na ko programa mo, niya punta Boy Manggaranon, Barrio Tangob, ni may arat na.
Yara ara si mo ikaw magranon mo. Joke lang ha. Jack de Leon, may gabida. Liobel Garnado. Good evening, Sir Art. Happy listening lang da sa tiya namon. Nga si Cristina Garnado sa Barangay Lagrangha. Thank you and God bless. Ang iban karon naman, dugay-dugay. Dili na kita sa manitali na sa balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Capital reports. Report man with Action Brian karon na. Check karon to tong lakat nila San Carlos City, Negros Occidental. Action Eden, may gabi. Ang heart gate na suspende na. Ay, congratulations. Thank you so much. Tisan o? Lista lang da. Hindi ang celebration pa lang inyong pagkuhan. Sa ano lang sa may sa Poseidon lang. Doon may kakantas tupad mo aw? Oo, gani. Kay ginsugo ko mga makanta. Si Action Boy? Hindi, ni saya akong section boy ni dalo na taning ulan subong. Ay! Sobra ka naman imo ya. Congratulations sa inyo ha. Thank you so much, Action Art. Kahit sa tanan mo natin ng mga upod sa media. Pero anyways, tigin suspende na yung Action Art ang 11 ka mga gwardya nga na-destino sa Kapitolyo Provincial kag sa pila ka district hospitals diri sa palibot sang probinsya. Sino kay Renelo Lascher, Security and Safety Division Head, 4 ka gwardya Action Art ang gin-suspend nga dito na destino sa Kapitolyo Provincial. Samtang ang 7 naman ang naghalin sa Valladolid, La Carlota, kag Hinubaan District Hospitals. Sino kay Lascere, tapos 7 ka adlaw ini Action Art ang ilang suspension. Pero ginpapanaugan sila sa suspension kon ang 11 ka gwardya matapos iya mismo aktuhan na wala nagasuksok sang uniform, wala sa ila post, kag nagatulog Action Art, sang siya Action Art nagapatigayon, gini mo sang routine inspection. Sa karon temporaryo nga nagpadala sang relyebo ang mga security agencies sa mga nasuspende nga gwardya, agod hindi magkulang ang bantay man sa Kapitolyo kag mga ospital. Panumdum nila sere sa gwardya nga dapat ubrahon ang trabaho kag mangin alerto sa tanan nga oras ilabi na nga seguridad sa empleyado kag pumuluyo ang ginahambalan. Pumatay naton si Renelo Laschere. May disciplinary actions sa ginubra. Same na siya ma'am sa provincial capital man mayara na mga disciplinary actions. So may suspension to give lesson sa aton ng mga security guards and to gaan Manila sa importansya ang ilang role for the safety sa property sa probinsya kag sang public na nagakat. That's why we're implementing suspension to some hearing security guards natin, ma'am. Mga 11 sa Capitol, apat ma'am. The rest sa aton mga district hospitals sa Valladolid and La Carlota and isa sa Hinubaan. Gakanda ka mo sang routinary inspection from time to time. So, madakpan kung gito na personally, ang iba na personally ginadakpan na wala ga uniform. Uy. Then wala sa ilang poste. Action Art, pila lang to. Tingaway ga uniform kay gwardyaman ka bay? Correct, Action Art. Amo na that's why gingaan na sang disciplinary action man. Gito man ko taman gani kon kagi wala nga gin-warning da na Action Art, first offense, second. Tika ba siyang ma'am, every first Monday kag last Monday of the month, nagapatigayon man siya Action Art sang pagsinapol halin sila sa nagkalain-lain agency. Pero bilang kliyente Action Art nagapabalo man sila sa luyag nila art nga mga himuon man sang ila gwardya ilabi na nga do kumbaga vital role gid Action Art mo kay pagbantay man sa seguridad sa mga tawo nga ara dira ang ilang trabaho tiambal niya no need na action ma'am, kay dumalos kada meeting nila Action Art, gina-remind Manila, sa iya kinanla na nga tagaan man sang leksyon, maguti sa simple lang mga butang Action Art, no, do kabudlay gid sa ila para nga pareho na pagsuksok sang uniform na lang Action Art. That's why kinanla na nila maghatag man, kung mag-take man Action Art. Ara na yes general orders ng security guard, kabalo na sila da? Correct, Action Art.
subong gin-schedule man action art mo ang ila sini nga suspension hindi man gid sila nga dululungan sila tanan nga 11 although nga lain-lain sila na assign ang 4 sa Kapitolyo Provincial ang 7 halin sa 3 ka district hospital kay ti gina-coordinate man sila action art sa mga ahensya kung di ini sila under action art kay para makabulo o kung mapangitaan na relyebo ang action art naging suspend isaylo na danay sa iban pa nilang mga kliyente pero mo lang na ang suspension nga hindi lang sila ya makatrabaho sa government action art nga mga opisina. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Provincial Capital Reports. Salamat kinaksyon Eden Aboso, mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Kabalo ka, kung ikaw isa ka gwardiya or naga-duty ka, ara gina ang 7 general orders actually kuan ni sa iya, no? Amo gid man ni ang dapat sundon kagipatuman sang tagsa ka mga nagagwardya. No, hindi pwede ni siya nga ikalipatan ninyo. Abandonment of your post. Isa gina ka dako nga sala kon gwardya ka. No, kon gwardya ka bala. Nga bayaan mo ang imo yang duty kay malagaw kay imo madiskanso o magusto mo ya mag pagkatawhay tilaban kagid sa disgrasya. Mo nang isa nga dapat bisan ano lang ginaumbrahan mo, kapin pa kung gwardya, ang imo sinitrabaho, kuidaho gin nga bayaan mo ang imo sini nga ginapostingan. Until such time, bisan gani nga manugtapos ka na mo. Halimbawa, ang imo duty until 7 o'clock in the evening, tapos, naglapaw 10 minutos, 20-30 minutos, way pa nag-abot ang relyebo mo. Hindi mo na dapat pag-abandonar, no? Kung way pa mag-abot ang relyebo mo, kay platon mo ginapat Galing bagay, nalutsan ganing pulis, no? Nalutsan gani ang mga nagabalantay sa prisuan ni, mga jailer. Tiyari kundi, problema lang ginatubang subaw. May gabi, palihog man tamyaw sa ugangan kung kapamati subong si Heidi Ekraela, Ruby Sigonla Ilisio. Pamati kami diri kanto ni Beng, happy listening man dira sa imo. Andy Indoma Saludares, monitor kami sa MH Del Perar, sa mga anak niya kuno Jeloy, Bibi Sian, Biging, si mother ko, Nanay Tita, salamat gid. Alas 7:56 na ang aton sining nga oras. Now, sa iluan talang very quickly on special assignment kay na mo ning rason nga ti nag-take over kita temporarily sa Action Firing Line. Bangod sa special assignment kagin padulungan kay ina sang inyo regular anchorman sang program Action Firing Line, no? Si Action Brian Morden, nga nagkadto dito siyudad sa San Carlos. May operation nga ginpatigayon, actually, hindi lang gani PNP mo, in coordination and in support of PDEA, kagiban pagid nga team man sang PNP or unit nga nag-augment sa ila to operation. It so happened nga hindi man dako ang mga recoveries kay sa tuod lang why gani to sang kamalingking sa mga recoveries ang BCPO sa mga latest lang nga mga operation dire. Kadyutay gidya sang recovery pero 150 is another thing, no? And one thing para iya sa mga taga San Carlos City, bangod nga ang ila syudad actually way gimang kuno sang paktoryahan o sindikato ang balka mayor na to nga tutubiga
may manufacture sang shabu, no? Kundi kalabanan daw nagalabay lang. Nagalabay lang dito nga tiyang stocks ginadala diri pasulod diri sa Bacolod or any parts of Negros Occidental. Pero amo nang isa sa ginakatingalahan kumo. Ang Negros, kumo nga ang Pilipinas is composed of thousands of islands, nga puertiya may mga islet pa, may mga islands nga dira pwedeng magdungka sa mga shoreline ang nagakarga sa illegal drugs. Tiyan mo manigrong budlay, kay bisan, halimbawa, gwardiyahan, bantayan mo ang mga puerto. Tiyawer, madungka lang sindikatos puerto kung aradang interdiction agency, nga nagabantay sila. Hindi siyempre mangita ideya nga basikon mapapretend as fishermen and then tabuays to nga lawod to kambyuhanay kwarta kag bayad sa illegal nga droga pagdungka sa kilid to may mga styro man nga kunoy may mga banyera mga dalang ti nagpangisda ti pero likom si balota ba si illegal nga droga na tong uno diya. Pero ari ay ang detalye sang ginpadulungan kaina ni Action Brian mo din dito sa syudad sang San Carlos on special assignment. Action Brian, may gabi, please come in. Action Art gin kakibot sang isa ka barangay dito sa syudad sa San Carlos ining barangay 5 no. Syudad sa San Carlos kunara ka sa sulod sang syudad adjacent lang ini katama ara mismo sa sulod sang vicinity mismo ining barangay 5 Action Art sa din damo sang mga naga-star gin man dira kag makabig naton nga ini siya squatters area Action Art no. So ang natabo sini kanina mga last 4 na bulaga ang pumuluyo matapos pagmugtaw nila sa mga alas 5 na damo kapulisang palibot sa sining barangay no kadamo sang pulis naging deploy dito kag gali may ara na sang bit-bit kini nga mga search warrant Action Art kag warrant of arrest no search warrant kag warrant of arrest. Actually ginapuyatan nga search warrant sang San Carlos PNP pero sa kay Lieutenant Colonel Frederick Mid Action Art 30 ini ka mga search warrant pero ang na-serve kaina 4 din lamang. Kag ining 4 nagkaladakpan okon 4 kag ang 3 diri mga warrant of arrest pito tanan ang nagkaladakpan kag isa diri ka nadakpan ng sa akto nga yara man sa area. So ang total 8 tanan ka persona ang nagkaladakpan kaina kag ang mga kaso nila sinilon say illegal nga droga. Ang nagkaladakpan Action Art amo si Jobert Oximar, Michael Canunoy, Raymond Pat, Emilyn Amangan, babayi ini siya. Jmar Indico, Johnny Ahira, Abdul Wahid kag Umar Wahid Action Art magululutod ini. So ini sila ang ginpangserbihan sang search warrant sa kasong Republic Act 9165 o kung mas kilala nga tinagahupot or nagaduso or nagabaligya or nagausar sang illegal nga droga. So kayo na pagabot natin dito para na sila gapadulong sa police station mismo. Kag ang palayag diri ni Police Lieutenant Colonel Mid Action Art nga ini sila ang may ara sang high value target do duha diri. Ang iban diri may mga padayon gyapon nga nagabaligya kag nagausar man rason nga gin papanawagan sang search warrant. Kag ang iban diri kaagi nagidya tukhang, ang iban diri kaagi nagid preso Action Art o galing nakagwa lang bangod sa plea bargaining agreement mala nga gina-privilege man sa mga mga involved sa illegal nga droga na. So sunod kay mid diri Action Art para yon ang ila sining operation dira sa syudad sang San Carlos. In fact sining semana
damo ano dapat sa isang nagligad nga adlaw lang may 5 pension house mismo naga-suyop kay nagabaligya dito kag subong naman amuni ang 8 nga nadugang sa isa ka semana mga 3 man ang ila sini nagtaludakpan. Istingan ko diri play action art si Police Lieutenant Colonel Ned kung available dra sa atong Tech Action Art. Actually, previous targets din sa police station. This is previous targets based on our formulated operation plan, Kryptonite. Kryptonite meaning bato. Okay. So, na kami operation plan and then security plan. So, contingency plan and deployment plan. So, long-term surveillance ang aton nga mga intel and DE operatives. So, ang iban diri HVT na nimo. So, meaning naging target na sa una nadakop and then pag guwa continue Japan pushing. So, amo nang ano naton. Then of course, the chairman, the barangay chair si Mama Baby Ruth Aba contributed a lot sa aton nga pag-intelligence build up diri sa mga target personalities ngayon, especially sa ilang mga hideouts and houses. So eventually nag-apply kita for search warrant. So ang nauna lang ni is 4. So sunod-sunod na ini ang aton nga application. Sir, why Barangay 5 ang na-pursing og 6 ang area? Actually, tanan naman may priority man naton iban nga some part of the barangay 6 and of course there is iban nga barangay, but mostly ang positive during the conduct of surveillance and casing ara na sa barangay 5 mostly ang mga suspect. So by chance na wala ang iba ni nagalakat so siguro I don't know kung nag-transact man, so nakuha naton sang timing. Ang na-approve man sang ni Honorable Judge is amoy ining taga Barangay 5. Sir, pila ka na ninyong dakpan, sir? Subong, sir? Actually, siguro mga 8 personalities na nadakpan, including na ni ang may mga warrant of arrest and of course subject for search warrant operations. Sir, out of 8, pilang HVT, sir? I think 2 or 3 ang subject sa high value target. Pero ano yung background nila, sir? Mga pushers So, sila? pusher gini sila. So, ang mga problema naton, nadakpan na naton sila nagligad and then they avail for plea bargaining, nagwa, pagbalik, pushing Japon. Sir, dako ayon ang epekto sa pagkadakop nila sa negosyo ng drugs within Barangay 5 or in the whole city? Yes, actually hindi lang sa negosyo, ang impact. So, sa amon nga part, ara si Major Hongko, atong deputy kag si Bert Mirande. So in San Carlos City particularly, we will continue our effort. So balaan naman nila kung sino sila. So amo na gani ang ko. So ang inapangayo nga untatan na nila. May mga information na sir kung naagitaw bang gabagsakan diya, ano mo identity nila? Actually may mga intel reports kita. May mga intel reports kita. So amo nang continuous surveillance naton sining illegal drug operation nila. Nakita nyo ang ilang trend dili sa aton is kung mag-push sila na sa hotel. Dito sila sa mga para hindi sila mamonitor. So malkila sila dito sa hotel, masaylo naman sa piyak ang mga partel, do mo na. So maayo man ang very active man ang participation sa ngayon kami bulig sa mga managers and hotel owners. Mga tag-iya nga buligan kami kung may ara man monitor so, dayon. So, do agreement sir between sa kapulisan at saka sa mga tag-iya sa mga pension houses? Yes, we have made lateral coordination, so of course and coordination sa ila. Ngayon kami bulig kag nag-istorya na kami kung may mga amoy ni nga manotisyaran sila So naka-istorya kami sa ila ngayon kami bulig. So and of course continuous intel monitoring man. Kag so naispatan naton na sila nga ongoing. Action na art naman ang palayag na porsyon ni Sir Med Kaina sa interview sa katapat ng media and Action Radio malang at po kag mga local media sa San Carlos City Action Art Actually problema man nila subong sa mga dito do nag-usog ito sila Action Art ang suyop kag transaction sa pension house mo kag pila na ni ka dakpanay nga sa pension house kag amo na sa chimpo pala to ni Sir Diantinian Catalba sa una pension house man ang ila sini masami nga nakadakpan. So kay na by chance naka-interview kita sa duha sa sining 8 nga nadakpan kay na.
nalabot ko ning si Jubert Oximar, no? Jubert Oximar, mga 20 pesos pa lang ini, pero gamay nga tawo, Black Shark, na kung tulupon mo ni nagkaladakpan, Shark, do di ka magpati nga sobra 20 ng mga edad nila, kay ka mga minor sa personality nila, or ambot kung natabaan na gamit sa illegal nga droga, no? So ang iyang reklamo diri natingala gid siya. Pero una aminado gid man siya nga kaagi na sa priso, gindakop sa kaangay sining kaso abi 9165. Pero pagkagwa niya sa Russia nagbag-o na siya. Naga-drive na siya sa motorsiklo o kung siya sining asawa nga libot kag negosyo sa isa ka Vita Plus, so commercial, no? Basta mo sa Action Art, pero dito na siya nagapauli sa Calatrava. Kibot siya kay na mga alas 3, alas 4, ginuha lang to sa kalitsang polis. Ini aligasyon niya ini. Kagindala sa San Carlos, sa balay mismo sang inang urig nila nga puloyan, so iya mga Iloy. Kag dito na, nga gin-search ang ilang puloyan, kag nakuhaan gid siya sang illegal nga droga. Anyways, confiscar sa San Carlos PNP kay na 150,000 pesos man lang Action Art mo. Sige man tuman kada ko gibing expect naton nga milyon 150,000 ang ila sini nga nadakpan. So sunod diri sa kay Oximar, why sa nag-engage sa lintong nakagwa siya. Pero sang dugay tanga pulo pamangkot tuad man siya nga tiga sulod sideline man So hindi man gid kay go kuno kay kaan nila sang ilang sining asawa i-support sa ilang sining tunanglan sa pangabuhi nila. Ari si Oximar sa iya sining palayag kay kung siya nagapamirsa gid sa wala sa illegal nga droga nga ginakaptan kay na kundi ginaaligar pa niyang kapulisan nga gintanuman siya sa illegal nga droga. Robert, Oximar, sabay ba sa tinikuan eh? Isa ko po nila sa barangay Calatrava San Benito, sir. Bidala ko na sa balay, sir. Yaman na sa search sa balay na mo, sir. Pagkabot sa kapitan, sir. Matang sa search na gusap, sir. Yung nakop ka sa Calatrava? Oo, sa Calatrava, sir. San Benito? Oo, San Benito. Barangay Calatrava. Bilang kadlawon, sir. Kung yata yun? Bidala ko na sa barangay 5, sir. Sa balay sa kong mama, sir. Balay po na ako, sir. Ang saka na sa likod, sir. Sa balay sa kong magulang, sir. Itulugan na, ba? Saka na, sir. Wala sa'yo na ako, sir. Pagabot na sa konser sa kapitan, sir. Nag-search na usap, sir. Kaya pagkita ako sa search warrant. Pero muna to sa search, sir. Pag-search na usap, sir. Nakuha doon na siya po, sir. Pila may nakuha ni mo? Hindi ko ito kuha, sir. Pero pila nakuha dito sa balay ninyo? Gagmayin ko sa siya, sir. Pila ito lang ibutang na ako, sir. Baru akong kasi ba, sakit kasi akong buti ba, sir. Mangkong ko sinod, sir, na sa luna, nadakpan ko, maligya ako, sir. Nadakpan ko, di angkon gina ako, sir. Karon, sir, di gina ako kayang kuno, sir. Bahalag magkinaw siya, sir. Sayot na yung ginaw, sir. Wala na yung kuno, sir. Wala sila kuha. Wala ko na nakuha sa balay, sir. Sumawag yan po, planted yun sa inyo. Planted yun, sir. Sa pulis. Sayot ko na ako magulang, sir. So, doon sa mga, siyempre, kilidad mo gani? 24, sir. May asawa ka na? Oo na, sir. Sabi ko bata, sir. Dati dito magkasabi dito Gagapuyo? Dito rin, sir. Nagtulugan kayo. Magtumik na taba pagkabugma, sir. Karon sa kadlaw, kamana namin nag-orient. Orient sa the first Vita Plus, sir ba? Negosyo. Oo, nag-usawa. Driver mo ko sa motor ng usawa, sir. Kaya napagko na bitaw ko, sir. Yawa, sa mayo mo niya, sir. Ilang po platiran, sir. Dito ko mo firma, sir. Kano sa magkatuloy na po? At kunat naman ang yasining pag-plastar man siya sining kaugaligan nga so siya biktima siya sang plantation sang illegal nga droga kaina pagdasulod sa ila dito nga Puloyan Action Art. Na interview ko man diri si Michael Canonoy kay na pagabot nila nagsaka ko sa patrol car sang kapulis o kapulisan. Willing gid siya magpalayag man siya sining nga bahin ini siya kagi man dakop kag nakagwa man sa prisuan kag nagbag-o man siya naging pedicab driver Action Art no nagpedicab driver siya kag una doon di pa siya mag-ako pero kalaunan nagambal siya nga gasulo sideline man siya Action Art sa pagduso mangyapon sang illegal nga droga. Ari si Canonoy angon sini nila sir pagpatik ng kapitan pagpapurtahan sa kwatruan sa laon kanya rin nakaglataan ako ang sawa kwarto ng sawa wala nga di pa kanaog nila wala sila nakuha sa kuha pero nakuha na sila
okay na sila sa ang balay tahan. Wala na ako mo to ipakanaog mi. Sa kung sawa ko bayaw. Ito may lingkod. Ya, ganito ya kung nakapiyas kong masawa nga nawagtang. Hindi na nila ikuan ito. Ang nakansiya sa masawa wala. Kasi ulo dato. Wala to mayat kay nakansiya man to dagat puno to. Pero ang ginako kay karon sa ni drugs ya. Sa sa para siya na kuan. Tuwag naman na sir. Ya surfing nang away naman kuan na god. Bodak pa na jud ka na no. Oo, bodak pa na ko nga katuan na ako ron. Surfing naman kuno ay tiwara pero ako nagpapsige na. Ako ka user ka. Ako kasi dagan lang kuan. Kailang umagi mo ko sang kuan ko. Kapit mo. Kasi ako na ba. Asa mo na lang guro siya. So kapag ko karon wala kay na ako ni kay nakuha nimo. Na kay pag-abot sa kapitan manapa na sila nanap sila lagi para sa kuha. Kung sino po dito mo? Items na. Pila ka po? Yan, ang cellphone sa pangbayaw. Di may balik sa pangbayaw. Pero kung nga rin tulog sa taas yun. Mga pila ito nakuha ni mo sa putin? Sa puso? Oo, sa puso. Tulog ka pong katagsimpuhan. Tulog ka tagsimpuhan. Pilang aso? Ang Ameriko, wala ka kabot 1.8. Ha? Wala ka kabot 1.8. 1.8? Oo, wala. Wala ka po maniwan ng kwarta. Pagkuhan namin, 5 oras pong tulog niya kapong masaya, planted sila na inman sa para kasi kung may ito po gusto daw. Wala ka po, wala mga kapitid na 5 minutes. Provinsa pa din sa matay mo, ito din eh. Sa subing, akuha na lang ito, kay wala kong pwede mo. Sobrang niingon ka sa planted to. Pero katong nadyo ko yakuha ito, katong natulog ka sa shit, nagtingkuhan. Kasi moment to siya, kanang kasi namarada ko ba niya dili ka kuan sa lang akong kita man ang pag-uli na ko mo side na ako mao na siya mo dili na nakuha tani na dinatungagyan man nila sa ano siya pero na lang ako kung may mo siguro ba rin mo dili ka driver ganyan Action art ta mo ta. Ako niya na lang kuno. Kasi ara na ginman kuno sa iyatong balay action art mo. Ang iyad gito gina kuan kay nasulit-sulit nga naluoyan niya kay ang alkansiya sang iya asawa na gala buka guro mo tanong nga sitwasyon. Amo to ginatipon-tipon na kuno kay para siyempre sa ilang nga pangabuhi action art ang alkansiya. So sa kabalo kong pilang odod pero puno ato. Tingin na nula ang alkansiya? Nagkalawasak man ang action art, nagkalawasak bala. O, galalain gid siya do naglain pang bot yang alkansiya na wasak sang gindakop siya sa illegal nga droga, no? Pero tiyan na kay nag-abot man dito si Mayor Rene Gustilo sa San Carlos City kag nakuhaan man naton sang interview angot sini. So no, kay Mayor aminado sila nga hindi gid man makontrol ang pagsulod sang illegal nga droga kay ang lugar nila kuan mo alagyan halin sa San Carlos, pwede man alagyan halin sa Dumaguete area, halin sa Escalante, Calatrava, kag pwede nga makalusot dira via San Carlos up to Don Salvador Benedicto down to Bacolod action art. Muna yung pinaka-point abi ni Mayor Gustilo sang ining illegal nga droga. Kung port man ang paghahambalan, ang port hindi naman basta-basta ang binantayan ay posible na pamangkot naton nga base mayroon sa mga sekreto nga lugar nga ni-mention mo while ago nga dira dagdungka bala gamit ang mga pribado nga mga bangka action art or mangingisda mga bangka dira kag hindi gid masiplatan sang kapulisan bangon ngiti ang San Carlos malapad-lapad ba action art kag gina-consider man niya diri nga posible sa iban nga banwa kag syudad or kaiping abi dito nagadungka kag iagi dira sa syudad sang San Carlos. Pero suno sa iya ang pulis way katulog nagangita gid sang ideya gina-monitor ini para nga magkadadakpan gid. Ginpamangkot man naton sa musinibing nga daw sako dinakpanay dira sa San Carlos. Ano may drug lord na dira gina-consider? Drug group o kon ultimo nga mga user kag mga pusher nga mga gagmay abi. So no kay Gustilo diri siya kon pamangkuton tang police drug lord wala. Ang drug group daw wayman. Laboratorio mas labi na gid nga wala.
So ining mga nagkaladakpan action art, posibleng nga ginabagsakan na sila i-travel ini kag gakadakpan dira mismo sa San Carlos City. Medyo na alarma siya sining asod-asod nga pagkadakop sa illegal nga droga. Pero tanogyan niya sa publiko, hindi sila magkaalarma man. Ang publiko kay ginahimo sang kapulisan ang tanan-tanan nga magkaladakpan gid sila kag hindi na maglapta ining illegal nga droga. Nagaayo man siya sa pumuluyo dira sa siyudad sa San Carlos nga maghatag man sa ila sini nga pag-cooperate abi or kooperasyon abi sa mga barangay officials sa authority mismo agod nga maubos dakop ining nasambit nga mga drogista action art. Ari si Gustilo angot sini. Kita po mudawat niya. Pero sa kondisyon nga kung giset niya, in a matter of few months, I wrote a letter to the provincial director accepting me as our acting chief of police. So that's how confident I am. With the leadership, I am also confident of our local policemen. They are serious also in the drive against illegal drugs in the city of San Carlos. Mayor, ano si Manaha Burag daghang nadakpan na ilima sa pension house ni aging adlaw karon na walo na pod. Unsa ba consider nato alarming for San Carlos City or San Carlos City usahay malaan tang especially sa una may gipagawa silang issue but it's political issue involving even me nga ako drug protector, no? In a way may diferensya to sa ulo ang accuse sa ako. So nakita nyo naman kung ako isa ka drug protector, mueta ni takpon mga pulis. Ako may drug protector. But never once I interfere with the work of the policemen. That's why they are successful in the drive against the drug raids, against the drug pusher and drug user. And as far as the supply of drugs, I had a conference with the chief of police and the members of the local police. Ang mapudlay because of our port. May entry kita from Cebu Island because of the port. May highway kita from Dumaguete City nga kung diin ang supply man halin kuno ni sa Mindanao kaagi Dumaguete kaagi dire sa San Carlos. May ara man kunambal nila halin sa Calatrava sulod man dire San Carlos before maglusot na sila sa Bacolod. So for me it's very alarming and San Carlos becomes a transshipment point. After this raid, after Sinulog, I will be going to Cebu for the Sinulog. After this, we will sit down again with our local policemen and to plan what will be our next step to minimize the entry of drugs. We cannot eradicate, but we will minimize. Colonel Romeo Baleros na ingon sir nga burag na natikda nila burag wala kaagi sa port na sa mga shorelines na o sa imong dito sa San Carlos natin makita diri nagikarga na sa mga private bangka. Kanang sa shoreline private bangka dapat trabaho na sa aton nga maritime police with the cooperation with the local police, ang atong Coast Guard. Hindi pwede local police lang kay sa kadako sang shoreline ta boundary to boundary hindi mo na makup pila lang kabilog ka pulisan ta 50 plus i-divide mo na sa 3 ships no 3 ships pila na lang mabilin sa station kung mag-implement sila sa 3 ships na duty. So ikaw mayor na kay gusto mahitabo nga nagtabang sa PCG musulat ka nga anak or ang sa Peace and Order Council meeting galatabo magina every quarter of the month gina-update man kita as to the success of the raid conducted by the local police and PDEA. PDEA also doing its job. Gakuha kasulod sila pag-courtesy call nila sulod lang kamo basta may madakpan kamo okay lang na sa akin. Actually, naman ang portion sa palayag ni Mayor Gustilo sa San Carlos kay nga nagpadulong gigaling dito kag gin congratulate niya man Action Art ang miyembro sang PNP nga
nagpulaw man halin kagabi hasta nga nagtapos ini kay na sang kagahon ang ila sining Operation Action Heart, no? Nag-intra man kay na si Mayor Gustilo sa budol fight ginpatigayon sang kapulisan. Pagkatapos law operate kay na nagtrutawhay na may ginpreparar nga budol fight ang San Carlos City Police Office kag nagkinaon sila dito Action Heart, no? So si Mayor nagkinamot man to kag nagkaon man upod sa ila. So muna Action Heart ang senaryo dito sa syudad sang San Carlos. Muna tratonta kay sinabalta kay na mayar sang 30 ka mga search warrant nga ginauyatan karan San Carlos PNP nga anytime iga serve nila liwat ini as to kung sino nga mga personalities ka mga subjects ini inaway nato na ibalan kag kundi ini nga part dira sa syudad sang San Carlos. Mga mga balita kag Action Art, gikag San Carlos, kauban ganiya sa Action John Diaz ug Action Nani Kirao, kini sa Action Brian more than report una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Salamat kay Action Brian Morden on special assignment ang inyong regular anchorman sa Action Firing Line. Tiyan mo na dako mission police ni ang pagmonitor tuod kay kon ang kakatabo nga ang illegal drugs way na nagalabay o way na ginapaagi sa mga puerto kundi sa mga shoreline dira ginapalusot dira ginadungka sa mga sindikato ang illegal drugs. Ti paano abi bisan may K9 dogs pakita kag mga kuan sila nagaman sa mga K9 dogs, bala mga K9 personnel. Bisan lano pa naton bantay na sa mga perto kung namuning sitwasyon iya. Nga pwede lang sila makadungka, kapin pagid, damo, padirikilid baybayon, nga waay mga puluyan. Pwede na ka-pretend sila nga makadungka. And then, magambal nga may diferensya ng ilabang ka o kung madungka na sila ya, kay paway, pero ang matuod sila, karon may salakyan na nga pribado nga magkuha sa illegal drugs. Ano mo na abi karon? Tiyan mo na mga kabudlayan, no? Hopefully, ma-address ini. And I believe, ngayon nga kampanya, kung hindi ni pag-updan kag suportan sa publiko, budlayan ang pulis ini. Tidiri sa Bacolod, although nagbalik na on duty, ang head sang Drug Enforcement Unit kag at the same time siya ang gauyat sang iya sining or sang pwesto bilang Assistant Director for Operation kung hindi man pagsuportahan gyapon ni si Lieutenant Colonel Joby Espinido, tipod na yan man siya. Hindi man dali-dali lang mapapasya lang gilayon ang mga sindikato. Pero tigaling, ano na nga pitsa sa mong 18? Uy, gamay na lang ho, 12 na lang, o 13 na lang kadlaw, kay 31 gali, no? Ang nabilin, tapos na, ang hatag na nga ultimatum sa mga sindikato, hala nyo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
pamati namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Bakulon yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Firing line. Alas 8:31 na, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Oy, may gabi, gali, may lang pag-monitor sa punong. Hindi nga punong sa ilog, si Dande. Paring Dande, anak ka na sa ilog na sumungga tiner. Nya boy si tita mo ni, aray pa kamuda sa subong sa opisina. Sino nga tita, di man? May boy siya nga. Ari sugpon. Nya, sorry, narongsin po ako. Ay na, ini. Nya, Sir Actionard, pati nagid ko tanan board member, ta sulod tanan tamyaw lang ko kumpari ko Jonel Montalvo sa Barangay Bunga. Ala niya. 4230. Monitor kami di sa imo program, Rosie Honto, Ribe Cabrillos, Elvis kag Dora Patigas, Nanay Richel kag Tatay Teddy Rihida Sr. Sambilan doon, salamat gid. Ayos. Si Sir Espinido no mapatay gid sa kampanya sa droga, ipamangkutabi sa iya kay si bata ni Duterte na involved na exempted. Tigaling aligasyon, way pamansang
Kung pagin man na siyang kwan sila guro, lain man yung mission ni Espinidos, makulod ni sa iya mo. Okay. Ari pa Kent Bulakha Juaniza. Siling nga watching from Barangay Andumanan. Juaniza Velasco Bulakha sa Barangay Araal, La Carlota. Good evening. Kativer. Si Doc Hiko Health Info ho, nagamonitor eh. Now, may gabi na sa inyo. Paring June Kapulot. Bao hidlaw ko siya. Kita ay kami last day. Nagsaka si paring June. Kita ay kami ya, Don Elmar. Box Maki Basic. Yeah, good morning. Sa Aksyon Radio Bacolod. Emmanuel Miraflores Cuales. Yeah, may gabi lang da. Sige lang kami monitor dia. Sa Qatar. Tamyaw lang ko sang maayong hapon o gabi na di sa aton si amigo Jojo Arturo Soliano, Santander, dira sa Ramos North Drive, Bacolod City. Nagatamyaw kuman, pamilya Mera Flores, kag Cuales sang sitio Kubay, Inapoy, Kabankalan City. Ras na nga may gabi, ari lang kami pamati sa Gonzaga Street. Salamat, no, sa tiyempo. Ngagin hatag nyo sa pagmonitor karon nga gabi. Haripawa, iban nga mga mensahegin padala nyo. Good evening, ang problema sa amon barangay, sweldo namon nga matanod, tani sa kaan man, kay amon kabuhi mabutang man sa ital-ital from Luntoy, Irim. Sa purok kinabong tres, oy, sweldo ko na sa tanod. Nga pila sweldo ka tanod, kay do alawan, so lang ning masamig natag sila. Pero ang tanod, papirming na tawag mo, kapin pa may garambol, mag-ilinawan niya, tanod! Tiyang tanod, otro man, bulubit-bit, man kananaw, baston, malangkis agad pito, ang arbas. Kung may kilinawa, itong binangon, kag sulpakti, alangan ka na patunga, karong kundi disgrasya kay mo ya. Kalagi wife pa na eh. Nasinguna may mga plano, gani mga tanod ko no, para masan. Ay, sige. Si Sir Ariel Pico, biyado, kay Ari siya gatawag siya. Sir, matawag lang kami sa imo, sir, kay Sir Ariel Pico, basi matawagan mo siya. Para nga magkasugilan nun, takay, kay Aksunan, basi Aksunan, kunara ka na Station 3, kang report, tanan nga mga pulis, kung nadadagin pang islan, no? Di gusto tani i-confirm kay ang nabato natin nga information gani from regional office. Kuno nimo ang order nga dagin pang islan sila da. Kag ang initial information nga nabaton ta, si Police Lieutenant Colonel Levi Pangi ang ginbutang na nga Chief of Police ang Police Station number 3. The command responsibility, why kinalain sa Station 9? Ano matabo na iya? Okay. So, i-check ta. Ara si Sir Ariel Pico. Ari si Sir Ariel Pico sa aton nga linya ho. Gabi na, waton tanay nga sining nga tiyempo. Online sa firing line. We have the Public Information Officer sang Bacolod City Police Office. Joining us over the phone is Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, may gabi sa imo? Action Art, mayong gabi, no? Mayong gabi sa aton nga pinalaga ang mga listeners kag bugos na katapos ang Action Radio. Sa inyo tanan, mayong gabi. Salamat. Sir, nagtawag lang ko kay nakabaton kaming info. How true is the report nga may order ko no, nga ginpagwa. I don't know if this is coming from the regional office o kon sa office lang ni Colonel Henry Binyas. Ginbutang ko no Station 3 as commander na si Police Lieutenant Colonel Levi Pangi. Action Art, bahin sina nga information sa subong wala pagin man ako maginakatyutan nga office order. Okay. And that movement diri lang na sa amon sa Bacolod City Police Office. Kung madumduman nyo pa, sang nagliligad ko na palagiwan ng Station 3. Sang apat sa mga preso, kag sa mayo lang nga bahay nina nag-surrender. So, again, ang atong dira hepe, no, Police Major Roel Culanag, may ara ginayang pagasabton under na iya sa Doctrine of Command Responsibility. Na una na relate si Lieutenant Baldi Peña na sa subong ari diriya sa headquarters.
So, again, may report sila. Actually, I will purchase an office order para mangin official na ina nga report Okay. na concurrent sa present position ni Police Lieutenant Liver Idugang sa yan ni CD ang officer in charge sang Station 3. Okay. Si Major Ruel Culanag nag-ibutang diri sa headquarters for the meantime. Kung ano ang mangin posisyon, we will try to look, no? Tanawon naton ang mangin order ni CD sa Lunes kay pangitaon ko man ang office order sina regarding sa ina nga movement. Kag may initial info pa nga may ara posibilidad nga hindi lang ang hepe kag ang deputy base ang bilogin nga Police Station 3. Again, pagpakita man na ang aton nga city directorya wala nagatolerate no sa mga kapaltahan sang aton nga mga kapulisan dire. Kung kinahanglan i-relieve, kung kinahanglan i-sanctions, kung dapat kinahanglan pasakaan kaso, matumagan bahin man inaabiyas ang responsibilidad bilang city director no. Okay. As part man sang aton nga internal cleansing sa PNP Action Art. Okay. So lato na mo na nga may official na ginauyatan nga documents. Pero ti ko mag-amo na expect kita nga magmayong trabaho kay initial information nga inabaton sa patrol daw to mobile force ang temporarily gin-assign Station 3 pero ti why pa man confirmation as of now. Yes, Action Art kay ang sa aton pakil ang aton nga ginabasihan dira dapat na pirmahan gid ang aton nga city director. Okay. Kung may ara na mga movement dira that is again initial pa lang ina. We will make it official kung ara na sa aton niya ang office order designating na kay Lieutenant Colonel Pagdi. At the same time sa pagka-relieve man sang tanan nga personnel except na Action Art sa aton nga non-uniform personnel. Okay. The rest yung nga uniform personnel, actually nakabato na ko nga they will be relieved. Sila ibutang sa mobile patrol group, no? Kag matabo nga ang personnel sa mobile patrol group amo ang ma-replace. Okay. Nabalan ko is 20. Plus nakuha pagigita 1 per station to make it 30. Okay. Amo na ang magabulos dira sa Station 3 naton nga mga personnel Action Art. Sir, after sa incident man sa Station number 9, isalot ko lang ni, anong instruction ni BCPO Director Colonel Henry Binias, tanan nga mga police station, especially nga Tisubongo, pag-untood ang karsel sa police station number 9, pero doon na idiyahan, ang padlock naman niya mong ginlukit, allegedly according sa report. Ano sir ang bando kagin papanaog sa aton BCPO directors tanan nga mga station commanders? Action Art, no, again, another naman masubo naman nga balita dapat naman niya sa Bacolod City Police Office. Ang ina nga report, actually nakita ko ginang footage siya sa CCTV kay cover ina diya ang ina nga part niya dira iya sang prisuhan or custodial facility sang Station 9. Natabo ina mga almost 11. Actually nakabalo ko gani sina mga 3:30 na. So malawig na nga oras kag na monitor. Actually ara sa CCTV ang natabo lang na daw busy ang aton dis officer sina waya makita sa monitor. Sa subong naka-detain dira Action Art ang aton nga duty desk officer kag ang duty desk jailer no. Again sa action man no sa ang aton nga city director kag they will be charged for criminal offense and inaamo ang infidelity in the custody of prisoner. Makagawa lang kina sila Action Art kung mag-post bail man sila. Pending panaya sa ongoing man nga administrative sanctions nga i-file man sang aton nga city director Action Art. I see. So kuan gina iya, amo ginagali iya ang kuan sina no ang matabo no kun in kaso palagyuan ka kun ikaw nga jailer prisuon ka ginanay unless nga maka-piyansa ka mo na pwede ka makagwa sa prisuan. Yes, Action Art kay ang sa bahay naman niya sa aton nga mga officer kay city director, we just show ya sa public na we are just fair ya para sa tanan kay kumo nga pulis makasala hindi naton pag-ipinahan. So again, kung may ginobra nga mayo, they will be given prize naman pero kung mga sala kinahanglan gina i-sanctions naton
kay again sa hambal niya ni City Director nato no Police Colonel Attorney Henry Viñas, no mercy kitaya sa mga iring o nagapasaway nato ng mga kapulisan diriya sa Bacolod City Police Office. Hinahambal niya nga why saga he is not so strict, pero kung magsubra na ang ginaugas ng atong kapulisan na mapalagiwan na just like siningatabo, this is actually as a dako ini siya nga sala, this is a grave offense action art. So again, ipagpakita man sa aton nga City Director yang he is really serious kag to the line niya sa direktiba sang aton nga internal cleansing niya sang PNP. Ginahambal niya gani nga amo na lang ginang obra sang aton jailer kag this officer hindi pa mabantayan. Gani. No, that is why nga he is really serious kag siguraduhon niya gid nga inayama penalize ang nagapasawa ina nga naton ng mga personnel diriya sa munisipyo. Again, sa gusto pa dira ang pagpakita man ina nga ang aton nga direktiba ipatuman ina regardless of your rank action art. Yes. Sino tong jailer ta by the way, sir? Nga kwanto? Gin sanction? Sa subong action art, wala pa gid ako diri sang kopya no sang aton nga this jailer kay tumara subong man naka-detain dira. I will provide you a copy. Ate, sige. Makahatag na diri sang action art kung sino aton dira nga jailer kag desk officer kag action art. Pati ang desk officer dalaman, sir? Yes, action art. Kaya siya naga-monitor dira iya sang aton nga monitor sang CCTV naton. How is it, no? Again, pero medyo process man. Tagaan man sila tanta to explain. Okay. Pero action art, sa bahay nga sa aton nga kriminal yung aspeto, dapat din sila yung mapriso dira. Kaya criminal aspect na yan. Kaya amo ina yung masa burubudlay kung public officer. Kaya may administrative ka na, may criminal sanctions ka pa action art. Sos. By the way, i-follow up ko man ay, atong natiruhan, ito ba lang nagasakay o nagamaniho sang e-bike tour? Anong latest nga update sa itong kaso, sir? Sa subong action art, ongoing sa gyapon naton nga investigation. Ang medyo klaro lang diri nga nakita naton base sa padayon nga pagpangusisa sa aton diri nga investigador at the same time kay Captain Bonilla nga may mga kaso ini nga mga pagpangawat, robbery kag theft 2017 and 2019. Pero action art may ari pa ni siya kuno yung mga nabiktima sang nagliligan nga wala nagpa-record. So amo pa nang isa sa ginatutukan naton kag may picture pagali dito na butang sa e-bike sang ibutang na diriya sa Station 6, no? May nakabutang sa picture ara iya tsura may ginapakita siya nga sachet sang marijuana. May nakabutang dito yung drugs pamor kag marijuana for sale. Again, isa pa ina sa atong pag-investigaran dira kag dito mismo sa crime scene, no? Sang kahapon. Ang nanay mismo naghambal na ini ko nag-surrender man sa nagligad naton nga pagtukhang na among paginatik kag gine-verify man kung how true ini ang allegation sa nanay, but again wala kita nagastik ya dayon niya sa anggulo nga this is in connection sa illegal drugs. Maski may nagagawa pa dira nga issue, still ang number one nga tutukan naton diri ang inyang mga kaso ya sa mga pagpangawat. Hindi maligar nga may-ari gini siya na agrabyo. Ilabi na gid ato yung wala nagpa-record yung action art. Sige. Anyway, Colonel, salamat gid sa time, Sir Pico, pero at least na mapasiguro na ton nga ang Bacolod City still ang police is on top of the situation nga inigyapon mga isolated case lamang, Sir Pico, sir. Yes, action art man. Hindi manigar, hindi man ginaton sila nga maperfecto ang aton nga trabaho. May ara din man kita yan mga mangilan-ilan na nagapasaway ng mga personnel, and we are very sad for that. But again, suliton ko ang mandato sa aton nga City Directoria. He is very serious sa ginahambal niya. No mercy kita ya sa nagapasaway nga kapulisan naton diri sa Bacolod City Police Office kay gusto man naton matinluan ang aton rank in file yang mga tao diri sa DCPO. With that, mabuhay po kayo action art kag basi makapadala kita sang aton nga representative, may ara kita press con no update basi may mga significant update
it will be ara man si Lieutenant Pastrana at the same time si Captain Bonilla, no? Uy, nautod ang signal ni Sir. Final stretch ang tutani isang iyang muno na utod pa ang iya signal. Sir, sorry, ginautod ta? You were saying, kay na? Action Art, again, suliton ko. Again, madamo nga salamat, no? Sa sining kahigayunan nga nakambal ako diri sa inyo nga number 1 nga programa, no? Diri sa Action Radio, kag paibalo lang, basi makapadala kita sa representative from Action Radio kay mga pagahiwaton kita nga preskon, no? Diri buwas sa Station 6, alas 9, no? Aton nga bisita among si Lieutenant Pastrana kag si Captain Bonilla sa paghatag, no, sa mga additional development sa mga kaso sa ila area, labi na gid ato sa nakapalagyo man dira sa Station 9 Action Art. Sige. Salamat gid sir, kag good night sa imo. Happy weekend. Yes, happy weekend Action Art. Mabuhay po kayo. God bless po. Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, Lieutenant Colonel Ariel Pico. Now, tikwan ni siya, although nga ti ang ginambal niya, matabo gid ya nga ka pang-isla na gid man ng Station 3. Pero ti ang gusto matabo ni Lieutenant Colonel Ariel Pico, nga mayara gid sa ginuyatan na kasulatan as basis sang imo sini buy-an nga statement. Pero ti kon lang tawon naton klaro naman nga buslan ang mga pulis dira sa Station number 3, na? As to sa kompleto, basi buwas guro ginay kung mag-press-con sila. Alas 9 ko na to, noy? Sa aga. Papuli, hindi tanay papulion si JM Baikin siya to ang ipadalata. Okay ka lang, Toy? Duga ka tulog kaya doaw? Sige. Oy, may gabi gali may lang pag-monitor. Sweetie Pie. Yaleo greet sang happy birthday kay Gian Pearl Hilaos sa Barangay Granada. Nagamonitor gid siya subong kay Arian kag Prince Ryan Hilaos sa Barangay 35. Nagamonitor man kami subong. Tom Jerry, good evening. Good evening. Dali Maripusa, Ras Nangan. Monitor sila kuno sa gapamati sila sa Gonzaga Street. Diri ni sa Bacolod. Okay. Salamat. Always ko monitor. Congrats na daog dira si Action na din abuso. Si Renato ni sang Takuling. Damo sila si station manager Action Nura daog man. Si Action Durel daog man. Si Action Dale daog man. Si Action Edin yung paborito. Kay si Action Edin laging congratulate yo. Diri bala sa Libertad Extension. Laban sa mga sidewalk diri, ginalambayan ang Honda. Ano naman? Motors di, lambayan sa kadena, kag displayan sa mga motor, nagligad pa na, lagi na reklamo da. Ginabotahan ko no kadena, dason instant nga magyang katawo, ginadisplayan motor. City Legal Office Enforcement Unit. Hello sa inyo da. Action Art, good evening. Magkot lang ko. Wala pa natag amon listahan now. Kada 1 year, mga tag sila. Ano naman? Listahan sa ano ni? Why ko no? Ha? Nga nakapalista ka mo Action Eric Magbanwa? Kung nalista ka mo sa listahan ni Action Eric Magbanwa, tabuon nyo, pitsa 15, 30, kanto ko mo sa balay niya. Dason tabuon nyo, alas 9 ng gabi. Kanto ka mo to, kay sigurado, ito siya. Ari di siya sa Action Night Patrol program mo. Sige, ma-pause lang ta for some commercial break. Balikan kita pagkaligad gilamang sini. Ang Alpha at Beta.
Tiyanamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang pilihan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong tag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagservisyo. Son Radio Philippine Standard Time, alas 8:56. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando I Light. Tando I Light, ang gaan pag may kasama. Uy, may gabi gali o monitor si Kagawad Jofred sa Panta. Nya good PM, very good gid ang nagdalaog sa inyo sa NPC. Officers, grupo ginila ni Ma'am Nona, congrats gid Action Art, abi ko ikaw magdalagan. Dito lang ko sa panukoy na son kay may backup na ko yung kadaan. Hindi yatag na sila na sira sa NPC. Si Action Eric, gusto ginila tani. Galing kit inakaagi naman si Action Eric da. Nga kung siya to ginominate ko kina presidente kinakatin ko to may mapapili wow. Matyagan ko masiling to sila tanan ay papili siya ay na si Pariray Carmona nga nandun ka pangkampanya si mo Pariray Carmona tawagan niya pa ko inasin ko pariglain ling matyago do alang-alag ko kanto to Paring Ray Carmona salamat kis pagmonitor da naway na tagaling tiyempo sa ato na pagpangaragad kanon na gabi pero antes kita magtakop diri kita. Manila, Rock! Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo, ipa-aksyon mo, aksyon mo. Ginapaksyonan kung sino man ang tagiya sang isa ka traveling bag nga nabilin sa tricycle sang Enero 15, Miyerkules nga adlaw. Nagpadulong sa northbound terminal, may mamagkadto lang diri sa istasyon sa Action Radio Bacolod sa guard on duty kag kuha ining traveling bag. Nagapa-aksyon guard on duty. Ipa-aksyon mo! With aksyon Nelmar Madera sa technical side, back up ta karon na gabi sa aksyon JM Tisoy Baikin. Ako naman aksyon at tayhupon sa ngalan ni aksyon Brian Morden ang ino-regular anchorman. Thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon!
Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita,